Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Matapos maglupok ang bulkan kanaon kay nasang aga, nag-ulan sang abo sa walutanan ka mga barangay sa Canlaon City, kag naglapot pa ang abo sa Cebu. Mga utan nagkalalaya matapos mataktakan sang abo. Yaring report. Nag-harvest na kainas ang aga sang iyang mga petchay ang mangunguma nga si Michael Bitsedo. Sa gulpi lang naglupok ang bulkan Canlaon. Nagpulo ka minuto sa nagligad. Nagkarataktak na ang mga abo nga may upod pa nga mga mainit nga pebbles. Nagrekta initanan sa italamnan sang utan, lakip na sa masobra 8,000 kapuno sang petchay. Amo sinang itsura sang iyang mga petchay nga inog harvest pila lang ka oras matapos ang ashfall. Natabunan sang abo, nagkalalaya kag nagkaladunot. Ang ginkapitalan niya sang 16,000 pesos kag ginalagaan sa sulod sang 2 ka bulan, hindi na niya mabaligya. Gikapitalan mo, ginpangabudlayan mo para mag-harvest. Mag-harvest. Nga saan kay damage man. Nakakadlaw ka pa. Ugit tayo may mga sir. Nibilib ko sa imo, nakadlaw ka pa. Okay, naanan mo man yung pangabuhay na mga sir ko. Mo na yung kwan. Panguma. Di ano plano mo subong? Tanong na putag balik. Ngita lang tag lagi ideya anong makapalit na putag similya. Ginakadlaw na lang ni Michael ang iyang alibog. Wala na siya sa may mahimo. Ini ang risgo nga dala sa pagpananom nila diri sa tiilan sang bulkan. Isa lang si Michael sa mga mangunguma nga nahalitan sang liwat nga pag-alboroto sang bulkan Canlaon. Nagsamo ang ulan kag ashfall matapos ang paglupok sang bulkan. Gani ang mga pananom nangin color gray, ang dalan natabunan sang abo. Ang mga salakyan nabulit man sang abo. Pati ang sagwa sang City Hall nga nagaparking ang mga salakyan natabunan man sang abo. May mga pumuluyo nga masako sa paghugas ng ilang mga atop para makakas ang abo. Kung hindi siya matiluan, sir, magubaang. Sunod sa kay Canlaon City Mayor Jose Chubasco Cardenas, ulan ang ilagi na preparahan dala sang bagyo nga Inday, kag worst case scenario ang paglupok pagid sang bulkan, kag natabo gid ini. No, pero part of our preparation is also preparing the worst case scenario. That if ever merong bagyo, so nagpre-prepare din kami na kung sakali mag-erupt din yung volcano. So truly it happened right now. Sunod-sunod nga kalamidad ang naglabay sa Canlaon City, kag napreparahan na inis ang syudad. Miyerkules, masobra sa 200 ka mga pumuluyo ang nag-evacuate. Ang ginakakulbaan lang sang alkalde, nga base sa paglupok sa bulkan, naghumok na naman ang duta, kag naghalug ang mga bato, kag base anuron sang baha, papanaog sa city proper. We hope and pray no, na walang malaking tubig no, dahil hindi natin alam yung pagsabog na yun medyo malakas. Maybe it caused the loosening of mga ano natin, rock formation doon sa taas. So pag maraming tubig, no, delikado na mag landslide at saka dala ng malakas na tubig, pupunta na rin sa mga riverbanks natin. So delikado pag ma-overwhelm yung sapa natin, pupunta sa mga residence area. So yun na yung pray namin na wag lang sana. Ang ashfall ang naglapot pa sa Cebu, gani pati flight sa mga eroplano sa Mactani Airport, apektado man. Palayan ang clearing operations ang DRRMO sang Canlaon sa mga naporma nga mga sapa-sapa sa dalan, dala sang flash flood sang pag-igo sang bagyo nga Tino sa nagligad nga tuig. Wala pati gayon nga naka-fully recover ang syudad sa halit sang Tino, pero may panibago na naman yung pagpanghangkat. Pero sunod sa alkalde, handa sila para dire. Kag napangitaan na nila sang salayluhan sa mas safe nga mga lugar ang mga pumuluyo nga masami nagabiya sa ilang mga balay kada maglupok ang bulkan.